Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 6:06, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 9, 2021. Makita kita live sa official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kababatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon AnnDefensor. Kagkaroon para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Sunod-sunod nga pagpamatay sa probinsya, ginekaalarma sang kapolisan. Ginagabay ni Governor Aksyon nga Sinovac vaccine sa mabot buwas nga adlaw. Sa balita national, kumpiyansa nga 20% sa mga Pinoy mabakunahan na bato COVID-19 sa idalam sang COVAX facility subong nga tuig. Crackdown na bato Alpha Protocol violators ginmando sang DILG. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong And good evening sa mga ka-aksyon naman. Nag-idog-idog aksyon na ako sa nga microphone. No, hindi siya bation. Pero sige, on na ang aton sa nga microphone. On na ang microphone ni Baby Girl. Sana on. May nag-comment, reaction na. And good evening sa mga ka-aksyon naman, sa mga netizens nga naka-tune in sa mga nagkanilang social media platforms, ang DYEZ. Welcome na sa Wednesday or Tuesday. Tuesday night edition sa Aksyon Balita Evening Edition. And today is March 9, 2021. Okay, na-action na.
Okay na, okay na. Yes. This time, check nato ng comment section sa ato sining nga Facebook Live. Si Homa Lumena, good evening. Araman Sir Bia Jonathan, mayong gabi. Si Ray Tuhaw, Tinosan, mayong gabi. Action Radio, Bacolod. And the present man tonight, si Emma Alcuela Killstrom. Good evening, Action Ann and Action Dale, watching live from Sweden. Meron pa Sir bilin. Alex Montesa, Hi, Sir mayong Alex gabi. Montesa. Good evening. Thank you sa advance na kung magpa-thank you for the star. Tawalo ka na sang star? Star? Oo. Ano nga star? Kung Send star sender ni si Sir Alex Montesa, hambal ni Action JM, Ma-convert may siya. convert na siya kung chuchu. Pero makanto na siya sa Action Radio, Bacolod. Oh, alangan sa aton. Uy, Sun Stars, mga malay naman, baka naman. Pati, sige, basta may mga generous heart ka mo dira, Sun Stars. Sun Stars. Pinaka-career mo. Si Ma'am, taga Murcia, si Ma'am Eriman, si Atia Kim Eriman. Atia Eriman, good evening dira si mo. Sa kay Sir Guillermo Clarito, mayong gabi sa inyo, AksyonDaleSalazar and Miss Ann. Kay Romlo sa Pulasa, hala, ganiya or hello? Sure. I am smiling now by joining. Ano ni siya? Scammer! Wala ko na-inform. Araw, si Sir Guillermo Clarito na mention na ni Ana. Sige, Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Wala ko na-inform. May G. Sure. Okay, dumaduga nga naman yung ginaban. Sige, on ang mic ni Action Ann. Sir Alex Monteza, naka-mention the stars na nag-emoji siya nga laugh. Perfect. Waiting, Sir Alex. Isagin ni sa star sender, ya. Sige, padayon na maka-action na sa pag-comment down kapag tutok sa mong sining Tuesday nga newscast sa subong nga adlaw. And comment down lang sa inyo sining mga greetings. So, kung may mga pamangkot, kamo dira comment down man. And pwede man makabiya, batian sa YouTube channel Aksyon Radio Bacolod kag www.aksyonradiobacolod.com.ph. Magabalik kami ni Action Ann pagkatapos sang mga balita lokal. Standby! Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye mga balita lokal. Ginakabig sang Negros Occidental Police Provincial Office o Konokpo nga makaalarma ang sunod-sunod nga pagpamatay nga ginapangwigit ang bangkay sang mga biktima. Sunod kay Nokpo Deputy Spokesperson na Police Lieutenant Abigail Donasco, ginahimo sa otoridad ang tanan nagudmatagan sang hustisya ang mga ginpamatay. Ginapausisa man ang mga suspect nga may kahimuan sa mga krimen sa diin ginmandon sa mga otoridad nga tutukan ang investigasyon. Sa madumduman, ginbilin lang ang bangkay sing sa kalalaki sa may banwas ang Victorias nga naputos ang ulo sang plastik kagin pangkuha ang duha ka dulunggan ginggapos ang kamot kag tiil gamit ang packaging tape kag ginbutangan pa sang karatula. Tinanikdan nga simana na sapuan man ng sa kalalaking apilasyon sa may banwas ang EB Magalona apang napatay sa hospital. Ang duha ka mga biktima ang may pareho nga tattoo nga HGL o kon Happy Go Lucky o kon palatandaan nga sila ang gikan sa presohan. Lahat po naman ang cases po natin, mapaligid o malaki po is alarming naman po yan, tinututukan naman po natin yan. Yun nga po, is titignan po namin, we look into the details pa po para po magkaroon po tayo ng mga resulta. Nabatian si Nokpo Deputy Spokesperson Donasco. Ginpatay ang isa ka contractor sa mga kampus ng tubos ang ginuthang sa Purok Santan Barangay Kansulungon, Banwas ng Isabela, Lunes ang hapon. Ang biktima gintilala kay Rinaldo Molines, 65 anyos, kag nagapuyo sa Umanyo Barangay. Sunod kay Police Major Josata Partidas, ang hepe ng Isabela PNP si Molines ang nagalakat lang sa padulong sa trabaho kag ginbantayan sang sospetsado kag ginluthang. Gindala pa sa Ignacio Arroyo Memorial Hospital ang biktima apang gindeklarar nga patay na. Sa investigasyon ni Partidas, posible may angod sa pagka-contractor ni Molines ang pagpatay sa iya kag ginatutukan man ang iban pa nga anggulo. Ang biktima nagkabato na gidman sang pamahog sa kabuhi antes pa natabo ang krimen. Sa lugang pang balita lokal, nagkabaton sa pagpamahog sa kabuhi o death threats ang napulok ang mga lider kag miyembro sang progresibo nga grupo sa mga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Cariza Dagatan ng Secretary General sang Karapatan Negros, nabaton sang Karapatan Public Information Desk ang text message gikan sa wala ng pakilalang nga persona kag ginpalayag nga sunod nga patsyon ng mga aktivista sa isla sang Negros. Payag pa ni Dagatan ang mga pangalan sang aktivista ang nanisa sa Kill program sang gobyerno nasyonal. Ginaligar man sang Karapatan Negros nga ang kapulisan kag militar ang gyara sa likod sa asod-asod nga pagpamatay sa mga aktivista agod pahipuson kag hindi na magkontra pa sa mga sala ang ginabuhat sang gobyerno nasyonal sa idalom sang rehimen ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pasini nga ang mga pagpamahog nga ilan namaton ang naghalinman sa mga law enforcement agencies. Suno kay Dagatan ang ining nga pagpamahog ang ginpadala sa ila isa kadlaw matapos magpagwa sang pahayag ang Karapatan Negros may angot sa natabo nga Bloody Sunday operation sa may Southern Tagalog region kung sa diin napatay ang siyam ka mga aktivista kag anom ang naaresto. Sa dugang nga balita lokal, mag-aabot na buwas nga adlaw sa Negros Occidental ang Sinovac vaccines nga ginapangabay ni Governor Bong Lacson sa gobyerno nasyonal. Sa kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz, ini ang ibakuna sa mga medical frontliners ng apat ka mga hospital sa gobyerno nga amo ang unang prioridad sa vaccination program. Ini nga mga hospital among Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay, Cadiz District Hospital sa Lorenzo Zayco Hospital sa Kabankalan, kag Valladolid District Hospital sa diin, deriman patigayunon ang pagpangbakuna. Wala ginpalayag ni Diaz kung pila mag-abot ng bakuna apang sa interview sa Capital Media kay DOH Region 6 Infectious Disease Cluster Head Dr. Jane Wanico, ginpahayag sini nga may 1,600 ka doses ng Sinovac vaccines ang mag-abot sa probinsya. Ang mga personal sa Provincial Health Office amo ang maga-deliver sa bakuna sa apat ka mga hospital kagidayon nga pag-uumpisahan ang pagbakuna. Ang aton PHO
is preparing all the logistical requirements. Halin sa pagbaton ta, ready ng aton nga cold chain, security, ang transport carriers naton sa vaccines. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Samtang nakahanay naman si Negros Occidental Provincial Consultant kag anay Congressman Albi Benitez sa pagpabakuna sa Sinovac vaccines. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, si Benitez ang magabot sa Negros Occidental sa Marso 11 gud magpartisipar sa ceremonial vaccination sa may Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa may syudad sang Silay. Hapang gingklaro ni Diaz nga luyag anay ni Benitez nga magpangayo sang panugot sa DOH kung pwede ini makapabakuna sang Sinovac. Dugang basini nga gusto sang anay kongresista nga magpabakuna gud makabulig kumbenser sa publiko nga suportahan ang COVID-19 vaccination program. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na epektibo nga pag And we are back mga ka-aksyon na diri sa aton sining pagpangalaga da online. Balikan nato ng comment section sang Facebook Live sang DYEZ karon nga Tuesday night. Happy birthday kay Sir Justino Hontiveros II. Happy birthday myself. Ging great reaction na niya sining self. Shout out sa Hontiveros family kag syempre happy birthday kay Sir Justino Hontiveros II. Basta Justino, Justino, basta Sortino. Hontiveros. Sige, happy birthday dala si mo, sir. Keep safe. Pag sa mo man mga pamilya. May nagapamangkot reaction nagapamangkot siya kung paano siya makasend star o sada ka no PayPal. AksyonDaleSalazar kag Ma'am mangkot sila Tita Lourdes kung sa diin makabay para i-send star o kung maka-obtain. Gamit niya lang PayPal. Salamat, Gabe. Actually, bago ko na-discover ang ining send star action Pero sa mga YouTube, may mga tutorial dira. Gana. Okay. Si nang buwas kong na section J, no, Webes pa section JM. I-research mo later, assignment mo na. Mapabulig ko kay Action JM kay para ma-explain ta further kung paano mag-send. Or patudlo kay Sir Alex Montesa, kay sender na siya. Si Sir Noel Amar, star sender action. Ay, grabe. Thank you, Sir Noel Amar. Ginagreet niya na dayon si Ma'am Vanessa Mayo. Oo, sige Si Ma'am Christine Menyes Villalobos, good evening Action Dale and Action Ann, mayong gabi. Si Ann Bella, mayong gabi man dira sa imo.
Sir Noel Amar, thank you so much ha. Nagagwagid gala ang badge action on nga star sender no. Oo. Daw nagwa no daw gina-highlight kita mo sa nga ngalan. Daw pareho na siya sang Top ko fan. na kilala ka na big as top fan. Daw kamamo mo na siyang star sender. Kay gabayad na sila. O gani man. Grabe no. Alright. Sige Good evening dira kay Yodi Torta. Yodi Torta de la Peña Barbie. Ala grabe nga lang. Siya rin naman kot kay na kung paano mag-send stars, paano mag-obtain sang stars. Sige. Wigla-wigalan niya ay. Oo. Thank you so much. Ma'am Barbecue. Yung barbecue ang yes nga last name. Pero sa Ma'am de la Peña family, good evening dira sa inyo. And sige Suave. Ay, suave. Sana all. Nakakuha sang garter si Sir Redfield nag-comment. Kilig-kilig siya. Hi, sir. Kape-kape ta, sir. Sana all. Close kayong dalawa. Close kami. FC Gano'n kayo na. ka-close? Sige Sir Christopher Redfield, good evening dira. Si Ma'am Chris Vilma Treyes, good afternoon, Action Dale and Action Ann. Madamo, gidig nga salamat. Okay Uy, sa mga ka-action na mo na. Sa mga taga-Energy Fans Club. Basta makalabay ka mo dala sa ako sa nga YouTube channel sa YouTube. Maligyan mo din. Sa YouTube basta makahapit ka mo dala sa ako nga channel. Search nyo lang AksyonDaleSalazar. Search nyo lang dala kay tamo dala lalagawan kag mga mga video sa gin-upload na mo na. AksyonDaleSalazar mga ka-aksyon na search lang dala sa YouTube. And syempre, Aksyon na Radio Bacolod, click subscribe and don't forget that bell para notified ka mo every time may mga new videos ang diwa easy kagsakon man nga YouTube channel. O nang mangko si Sir din kami mga close kami. Sa ilalim ng tulay. Sa Action Ann mabahala ay treat yung teens. Wow! Kung ikaw nang agad, ikaw mo dapat. Diba? Since wala ako sa kasal yesterday, dapat na may formal introduction. Bintuki mo yan. Sige Sir Marilu Kahili, good evening Sir Dale, watching from Barangay 1A, Manapla. God bless, salamat. Good. Ma'am Rose Guevara, good evening, Si Marilu, lalaki na babae ang profile picture. Babae, mo, sir. Ay, to, Sir Gale. Lolos ko subungaw. May namugaw na D3 bio ay. Lost? Bebe, lost ka ba? Sige Sa Barangay 4, Sipalay City, nag-monitor dira si Sir Raymond Peloriana from Via Jonathan Actionan. Yes. Action Via Jonathan, para damo to yung baligyan nga puding live sa Kagina. Gani. Sana all. May mga panakot pa. Ang amon nga, ihado Kagina ga, sunod-sunod man siya. Sige, madaming salamat mga ka-aksyon sa pag tutok dali sa amon sa samtang commercial break on air. Standby para sa mga balita national. Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litali nasang balita national. Kumpiyansang World Health Organization o kunhung at 20% sa mga Pinoy ang mabakunahan batok sa COVID-19 sa idalam sa COVAX facility subong nga tuiga. Bangod man sa ginalauman nga pag-abot sang 4.5 milyon nga dugang nga doses ang bakuna sa masunod nga bulan. Ginpahag ni WHO Representative to the Philippines Dr. Rabindra Biasinghe na target sa COVID-19 vaccines global access sa COVAX facility nga makabakuna sang 20% sa populasyon sa Pilipinas o kon 22 milyones ka mga Filipino subong nga tuiga. Sa record sang Philippine Statistics Authority mayara sang 109.9 milyon ka mga tawo sa Pilipinas. Mag-target sang gobyerno ang 70% sini nga mabakunahan subong 2021.
Inmando sa Department of Interior and Local Government o DILG ang pagpadala sa dugang nga personnel sa mga lugar nga may na-record nga pagsaka sa COVID-19 cases. Ginpahayag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ginpapanaog ni DILG Officer in Charge Undersecretary Bernardo Flores Jr. ang mando pagkatapos ng pagsapol sa mga alkalde sa Metro Manila kag Department of Health. Ginmando ba ni Flores sa tanan nga local government units kag law enforcers nga magpatigayon sa crackdown sa mga health protocol violators. Sa dugang pang balita national, nagmando na si Justice Secretary Minato Guevara sa NBI nga magpatigayon sa investigasyon sa pagpatay kay Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino kagkato sa mga kaopdanan. Suno kay Guevara, ila itugyan sa NBI ang investigasyon bangod imbolbado sa piyaka kampo ang Philippine National Police. Ginpahayag ni Justice Undersecretary Adrian Sugay na si Guevara mag-i-issue sang dokumento nga naghahatag sang poder sa NBI nga magpatigayon sang parallel investigation. Una na nga nagtukod ang kapulisan sa Special Investigation Task Group para investigahan man ang insidente. Sa katapusan nga balita national, ginapangitaan ni Presidential Spokesman Harry Roque ang ebidensya si Vice President Lenny Robredo angod sa pagtawag sini nga murderous regime ang Duterte administration. Suno kay Roque, kung personal nga nakita ni Robredo ang natabo, dapat nga may suporta ini nga ebidensya bangod kun wala, posible siya mapasakaan sang kaso. Ginimo ni Roque ang palayag angod sa komento ni Robredo nga naglaragway sa police operation sa Calabarzon nga nagpatay sa anong ka-aktivista bilang massacre kag wala sang kinalain sa masobra 7,000 nga napatay sa kampanya sang gobyerno batok sa illegal nga droga. Nagpatigayon na sang investigasyon ang Department of Justice kag Commission on Human Rights angot sa insidente. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Marso 9, 2021. Saluat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon AnnDefensor. Kag AksyonDaleSalazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.